kag sa good vibes. Mga masquerade dancers sa Barangay Granada sa Bacolod mayara sang US Tour. Yaring report. Ini ang winning performance ang Barangay Granada sa Bacolod City sa Mascara Festival 2022. Ang ini nga winning performance ang luyag masaksihan sa Filipino community sa Estados Unidos gani ilang nga ginimbita ang 25 ka mga performers para makapakita sa ginakahidawan sa Filipino community didto nga Mascara Festival. Sa launching sa Bacolod Comprehensive Healthcare Program, ginannounce ni Mayor Abby Benitez nga ma-tour sa US ang mga Barangay Granada performers. Ay, di po enhance na yung barangay kaya nagtahok ni siya sa last time sa Mascara naton. So, ang mga dancers nila, world tour. Open ko no sikap, ano lang taon nyo? Hindi man world, daw US tour galing. May nag-invite sa ila nga ma-perform sa New York, San Francisco, LA, ambot kay ngagaw, Long Beach, LA na, ambot kung may ngagaw pa daw may gayo man to sa Canada. Sino gusto maupod? lang ka mga dancers ang sponsors ng Filipino community. Wala malakip diri si punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. Gani, nagapanigwa ang punong barangay nga makaupod gamit ang iya personal nga pondo. Bulan sa Hunyo, ang schedule nila nga magbiya sa Pilipinas. Hindi ini ang unang ation nga mag-perform sa US ang Barangay Granada dancers. Antes ng pandemic, naka-perform naman sila sa US.